Ginapangitaan na sang Iloilo City Government sang paagi kung paano maakomodar ang mga bolontero sa Iloilo Terminal Market subong man sa Iloilo Central Market. Iningalihok sang syudad ang kasunod man sang pagpatigayon sang hublag protesta sa atubang siyang City Hall sang pila ka mga progresibo nga grupo lakip na ang pila ka mga bolontero sa nasambit nga mga merkado nga nagapanawagan kay Iloilo City Mayor Raisa Trañas nga hatagan man sila sa nagakaigo nga puwesto. Sa interview sang Bombo Radio kay Local Economic Enterprise Office o kan LEE Head Maricel Mabakyaw, iagin pahayag nga ila na karon gina-identify ang mga ambulant vendor kag paghahatagan ana isang prioridad ang mga legitimate vendor sa bago nga mga merkado sang syudad antes ang mga iniiakomodar. Dugang pa sini hindi lehitimo nga transient vendors ang mga nagrally kahapon nga adlaw sa atubang sa City Hall kag mga bago nga vendors ang mga ini. Suno pa kay Mabakyaw ang ila ginapatigayon nga mga clearing operation sa pila ka mga merkado sa syudad ang Santo man sa nakabutang sa ordinansa sa Iloilo City kung sa diin agad dumili sa mga manugbaligya sa 100-meter radius sa merkado nga may kapareho nga baligya sa mga vendor sa sulod sang merkado. Sa karon magapatigayon pa sang pagsinapol ang opisina kaupod si Mayor Trañas agod nga masolusyonan ang nasambit nga problema sang pila ka mga manugbaligya. Kaya nasaylo na natin ang atong mga vendors sa sulod sang new markets naton. So we need to clear ang palibot sa super. Because para mabuhi man ang aton mga vendors sa sulod sang new market. Of course, hindi man kita again sa volunteers because may mga plans man ta para sa ila. And actually, wala pa gani mahuman ang markets. Ginplastar nato na sila sa temporary stall. Amo na sila tawag nato ng mga transient vendors. They are considered new. So may ara kita mag-propose nga lease contract para sa mga new. And pinahulat naton. And of course, pina-check naton kung sila did man. And amo to,